Queen of confessors, Queen of virgins, Queen of all saints, Queen conceived without original sin, Queen of the most holy rosary.
Mayong aga, mga turang kay Kristo, yari nga itong mga intensyones para sa pagsaulog naton sang ikaduwa nga adlaw sang Misa di Aguinaldo. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Gregorio Patria III, offered by Ledesma family. For the soul of Ramiro Gunay, and for all the souls in purgatory, offered by Gamarcha family. For the souls of Leonardo Talanas Sr., Teresita Talanas, Jesusa Talanas, kag Leonela Kamangunan, offered by Leoneda Walde and family. Kato niya mga sponsors, Mr. Ronald Gunay, Mr. Arnel Gunay, Miss Marie Gunay, Mr. and Mrs. Mary Maximo, Mr. and Mrs. Miriam Ramos, Mr. and Mrs. Elisene Facton, kaga Jus Gugma, Barangay San Rafael, Mandurriao Chapter. Sa ikatatlo nga Domingo sang Adbyento, ginatawag nga Gaudete Sunday, nga kun sayuron, Domingo sang Kalipay. Samtang nagahilapit ang piyesta sang pagkatawo ni Jesus, ang pulong sang Dios nagaagda sa aton sa pagkalipay sa pag-abot sang aton manluluwas. Ang kalipay mabatigan pagid naton sa pagsaulog sang Misa di Aguinaldo o kon misa sa kasanagon nga magasunod. Ining serye sang siyam kamisa ginahiwat naton sa kadungganan ni Birhen Maria. Siya ang halimbawa sang nagaaman sa pag-abot sang Mesiyas kag sang nagaabi-abi sa iya nga may kalipay. Kabay pa nga ang kalipay mabatigan sang tanan samtang nagilapit ang pagkari sang manunubos. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Gremar Lacson. Palihog magtidog ang tanan kimupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Savior, age, love out to earth is
Ngalan ay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Hesus Kristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala agud mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Gahom sang tanan. Kag sa inyong mga utod, sa pulong sa buhat. Sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, et in terra pax voluntatis.
Mga muyo kita. O Dios nga mo namay, nakahibalogid ikaw nga kami nagapaabot sing matinuuhon sang piyesta sang pagkatawo sang imo anak. Kabay nga madangat namon ining piyesta sang kalipay kag sang kaluwasan, kag masaulog namon ini sing masinadyahon. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisaan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. ang ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagpuno sa akon sang iya gahom. Ang Ginoo nagpuno sa akon sang iya gahom. Ginpili kag ginpadala niya ako sa pagdala sang maayong balita sa mga imol, sa pag-ayo sang buong nga mga tagipusoon, sa pagbantala sang kahilwayan sa mga ginbihag, kag sa mga binilanggo. Ginpadala niya ako sa pagpahibalong nga ang tion nagabot na ang Ginoo magaluwas sang iya mga tawo, kag magalutos sang ila mga kaaway. Ang Jerusalem naghinugyaw tungod sang ginhimo sang Ginoo. Ang Dios nagpabayo sa iya sing kaluwasan kag pagdaog. Kaangay siya sang nobya o konobyo nga nagkailis na para sa kasal. Patud gid nga ang Ginoo magaluwas sa iya mga tawo, subong nga ang mga binhi magatubo. Kag ang tanan nga mga kapungsuran magadayaw sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang akon kalag nagahugyaw sa akon Dios. Ang akon kalag nagahugyaw sa akon Dios. Ang akon tagipusoon nagahugyaw sa Ginoo. Kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Kay ginatamod niya ako ang iya kubos nga alagad. Sugod karon ang tanan nga mga tawo magatawag sa akon ang bulahan. Ang akon kalag nagahugyaw sa akon Dios. Tungod sang dalag ko nga mga butang nga nahimo sa akon sang gamhanan nga Dios, ang iyang ngalan balaan. Nagakaluoy siya sa tanan nga nagakahadlok sa iya, sa mga kaliwatan kag mga kaliwatan. Ang akon kalag nagahugyaw sa akon Dios. Ginbusog niya sa maayo nga mga butang ang mga ginagutom. Ginpalakat niya ang wala sing dala ang mga manggaranon. Gintuman niya ang iya saad sa aton mga katigulangan. Ginbuligan niya si Israel nga iya alagad. Ang akon kalag nagahugyaw sa akon Dios. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Tesalonika. Mga utod, magkalipay kamo sa gihapon, magpangamuyo sa tanan nga tion, magmapasinilamaton bisan sa ano nga kahimtangan, kay amo ini ang ginapaabot sang Dios sa inyo pagkabuhi kay Kristo Jesus. Hindi ninyo pagpunggi ang Espiritu Santo, hindi ninyo pagtamaya ang ginawali nga pulong sang Dios. Tilawi ang tanan nga mga butang, hupti ang maayo, kaglikawi ang tanan nga sahi isang kalautan. Kabay nga ang Dios nga nagahatag sa aton sing pagidait, magpakabalaan sa inyo sing bugos, kag magtipig sa inyo bugos nga kaugalingon, espiritu, kalag kag lawas, nga wala sing dagta sa pagabot sang aton Ginoong Hesukristo. Siya ang nagatawag sa inyo, magahimo sini, kay siya masaligan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
Ginoo nagpuno sa akon sang iya gahom. Ginpili kag ginpadala niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga imol. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Ang Dios nagpagdala sang iya manug balita, ang tawo nga ginhingalanan kay Juan, nga nagkari sa pagsugid sa mga tawo na hanungod sang kapawa. Ginsugiran niya sila agud ang tanan nga magpamati sing mensahe kag magtuo. Siya mismo hindi amo ang kapawa, kundi nagkari siya sa pagsugid na hanungod sang kapawa. Ang mga pangulo sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadala sing mga pari kag mga Levita sa pagpamangkot kay Juan kung sino siya. Si Juan nagsabat kag nagpahayag nga wala sing lipod-lipod, hindi ako ang Kristo. Ginpamangkot nila siya, kung amo sino ka? Ikaw bala si Elias? Nagsabat si Juan, hindi ako si Elias. Nagpamangkot sila, ikaw bala ang propeta? Nagsabat si Juan, hindi. Nagsiling sila, sugiri kami kung sino ka, agod may isabat kami sa mga nagpadala sa amon. Ano ang masiling mo na hanungod sa imo kaugalingon? Si Juan nagsabat, ako amo ang tingog sang isa nga nagasinggit sa disyerto. Maghimo kamo sing tadlo nga dalan nga pagaagyan sang Ginoo. Amo ini ang ginsiling ni Isaias nga propeta. Ini nga mga sinugo ginpadala sa mga Pariseo. Ginpamangkot nila si Juan, kung hindi ikaw ang Kristo, o kung si Elias, o kung ang propeta, nga bala nagapang bautiso ka. Nagsabat si Juan, ako nagabautiso sa tubig, pero sa tunga ninyo may isa nga wala ninyo makilala. Ulihi lang siya sa akon, pero hindi ako takos sa paghubad sang higot sang iya sandalyas. Initanan na hanabo sa Bitanya, sa tabok sang suba sang Jordan, sa diin nagapang bautiso si Juan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mayong aga, hinigugma nga mga utod. Sa nasiling na kagina, subong nga adlaw ang ikaduha na nga adlaw sang aton siyam ka adlaw nga pag-upod sa aton mahal nga Iloy Birhen Maria, sa sining aton matahom nga Pilipino nga tradisyon sang Misa di Aguinaldo o kung Misa di Gallio. Labing hinigugma nga mga kauturan, na tuon man ini nga adlaw sa ikatatlo nga Domingo sa panahon sang Adbyento, nga ginatawag Gaudete Sunday. Ang tinaga nga Gaudete, nagakahulugan sa English, Gaudete, tinaga nga Latin nga nagakahulugan, rejoice, magkalipay. Nga adin ina naghalin, Father, kaysa orihinal nga misa nga Latin. Ang una nga tinaga sa sini nga misa, magkalipay. Kaya mo ina ang ginabasa sang pari sa pagsugod niya sang misa. Sang una wala kanta, may ginatawag nga opening antiphon nga ginabasa ang pari. Ti ang napagkit dira nga tinaga Gaudete. Ngani sang sinion ni Pope Pius VI, kung hindi ako Pope Gregory the Great, kilala na ini nga Domingo sang Gaudete o kung Domingo sang pagkinalipay.
Amo inang kabangdanan nga ang ginasindihan naton ang ikatatlo nga kandila sang aton Advent treat kag ang iya kolor rosas o kon pink. Hindi ina political statement. Pink ina bangod naga-signify sang kalipay. Subong man sa sininga adlaw, maluwas sa misa di Aguinaldo, ang bestidura sang pari ginapahanugutan nga magsuksok ang pari sang bestidura nga kolor rosas o kon pink. Reminder kag pagpahayag nga ini Domingo sang pagkinalipay. Nga dapat kita magkinalipay subong. Bangod kay madali na lang. Madali na lang ang ano, Pader? Ang pagkabunag sang aton Ginoo. Ti nga dapat naton ina mangin rason sang pagkinalipay. Bangod kay ang Ginoong Hesukristo amo ang rason sang tanan naton nga ginahimo subong. Kung wala si Kristo, wala Christmas. Kung wala si Kristo, wala guro Christmas bonus. O di ba? Kay kung wala si Kristo, Christmas. Wala si Christ, ano bilin? Mas na lang. Kay ang rason gidya sang aton ginabuhat amo si Hesukristo. Ang iya pagkabunag sa aton tunga. Amo na ang aton ginapreparahan. Amo na ang aton kalangkagan sa sining mga inadlaw. Kag amo ina ang rason sang aton pagkinalipay, ang pagkabunag ni Kristo. So hindi Christmas bonus ang rason nga amangin malipayon kita. Hindi 13th month pay. Hindi exchange gift. Hindi ang litson sa Christmas party. Ang rason kung tani sang aton pagkinalipay, si Kristo nga mabunag sa tunga naton. Nga dapat kita magkalipay nga mabunag siya sa tunga naton. O kung nga dapat kita magkinalipay sa pagdumdum sang iya pagkatawo. Bangod sang iya pagkatawo, labing hinigugma nga mga utod, ginuli ang nautod naton nga kaangtanan sa Dios. Ginuli niya ang nautod naton nga kaangtanan sa Dios bangod sang pagkadi masinulundon sang aton nahauna nga ginikanan. Kag bangod ginuli niya, gintagaan niya kitaliwat nga makaambit sang kabuhi nga wala sing katapusan upod sa aton amay. Kabuhi nga hindi naton makumparar sa bisan ano nga dutanon nga kahintangan o kung dutanon nga manggad. Kabuhi nga bugos. Kabuhi nga puno langgid sang kalipay. Ti amo ina nga dapat ginapreparahan gid naton consciously ang pagkabunag sang aton Ginoong Hesukristo. Dapat ginapreparahan gid naton nga tudok sa aton tagipusoon kag bunga sang aton conscious nga desisyon nga sa ulugo naton ang iya pagkatawo. Kay bisan ano naton kahigot sang Christmas light sa aton mga balay. Bisan ano naton kaluto sang pinakamanamit nga estupado nga baboy. Bisan ano naton kahanda sang pinakamanami nga spaghetti mag-abot ang Disyembre 25. Kung wala naton gin preparahan sa aton panghuna-huna kag sa aton tagipusoon ang pagkabunag ni Kristo sa aton kabuhi, wala pulos tanan naton nga ginhimo. Wala nagakasanto ang tanan naton nga gintinguhaan. Kay ang rason sinitanan kuntani si Jesus lang. Si Jesus lang. Ti mamangkot kita, ti paano, Father?
Paano kami magpreparar sa amon huna-huna kag tagipusoon para sa pagkabunag sang aton Ginoo? Di dira nagasulod ang tingog ni Juan Bautista subong nga Domingo. Ano siling sang aton ebanghelyo? Ano ang hambal ni Juan? Ako amo ang tingog sa disyerto, siling ni Juan. Ako amo ang tingog sa disyerto. Nga nagasiling, nga nagasinggit, maghimo kamo sing tadlo nga dalan nga pagaagyan sang Ginoo. Maghimo kamo sang tadlo nga dalan nga pagaagyan sang Ginoo. Ti anong tadlo nga dalan nga ina? Dalan sang aton kabuhi, dapat tadlong, dapat highway. Dapat hindi lubak-lubak. Dapat hindi rough road. Dapat highway. Anong nagaguba sang dalan sang aton kabuhi? Anong nagahimo sini nga lubak-lubak? Anong nagahimo sini nga hindi passable, hindi maagyan? Anong mga nagablock, nagaupang nga maagyan ang dalan sang aton kabuhi kag tagipusoon? Sala. Sala. Sa kadahimo naton sang sala, ginabalabaga naton ang Dios nga mag-agi sa aton kabuhi. Sa kadahimo naton sang sala, ginaguba naton ang dalan agud ang Dios hindi makalabay sa aton tagipusoon. In short, to be more specific, sa kada panglibak naton, sa kada pagchismis naton, sa kada pagbinutig naton, ginaupangan naton ang Dios nga maglabay sa aton kabuhi. Sa bagay labing hinigugma nga mga utod, nga ining mga inadlaw, padulong sa pagdumdum sang pagkatawo sang aton Ginoo, may ara gid penitential karakter. O kung tsimpo man sang pag-usisa kag paghinulsol sa aton mga sala. Amo ini ang konkreto naton nga pamaagi nga nagapakita nga maathag sa aton nga ginapreparahan naton ang pagkabunag ni Kristo sa aton kabuhi. Ang conscious nga pagpreparar sang dalan para sa iya paagi sa paghinulsol sang aton mga sala, paagi sa pagpangayo patawad sa Dios sang aton mga sala, paagi sa pagpangayo sang patawad sa aton isig katawo sang aton mga sayop sa ila. Gani labing hinigugma nga mga kauturan sa aton padayon nga pagsaulog sining Domingo sang pagkinalipay kay malapit na lang mabunag ang aton Ginoong Jesucristo. Kabay pa nga pangayuon naton ang grasya sa aton Amay nga tagaan kita sing kaisog nga atubangon ang aton pagkakulang, atubangon ang aton mga sayop kag pangayuan patawad ini sa iya. Subong man tagaan man kita sa nagakaigo nga kaisog nga tunlon ang aton pride agud magpangayo man sang patawad sa aton isig katawo kun may nahimuan gid man kita sang sala kag sayop. This is how we prepare for Christmas. Kung mahimo naton ini, bisan ugalang kan-o naton sa Disyembre 25, may Christmas kita. Pero kung hamon aton kapagkaon, kag wala kita naghinulsol sa aton mga sala, wala pulos ina. Kabay pa, manginhanda kita, kag sabto naton ang panawagan ni Juan Bautista. Maghimo kamo sing tadlo nga dalan nga pagaagian sang Ginoo. Palihog magtindog ang tanan. Ipahayag naton ang aton pagtuo. Nagato ako sa Dios, amay nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta.
Nagato ako kay Yesu Kristo, anak nga bugto nga aton Ginoo. Hagit pa na Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Berhen. Insakit sugo ni Poncio Pilato. Ginlasa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kanagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay makagahom sang tanan. Gikan dito magkapasyaluwat sa hukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatoko sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa sini nga Domingo sang Gaudete, maghulat kita nga may pagpailo. Dulaon naton ang pagpalibog kag pagkabalaka sa baylo, kita magdangop kag magkinalipay sa Ginoo. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga ang mga manugdumala sang simbahan kag gobyerno, magiusa sa mga pumuluyo, paagi sa ila katampad, kapisan kag kalipay sa pag-alagad. Mga muyo, kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga sa tion sang kabudlay, kasubo kag kaluya. Hatagan kami sang Ginoo, sing kabakod, kasadya kag katutom. Agod magpadayon kami sa pagpaluntad sang iya pagbuot diri sa duta. Mga muyo, kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga sa tunga sang pag-antos tungod sang kinagamo, pagbinahin-bahin, problema sa ekonomiya kag krisis, sa politika, kabay nga hindi kami madulaan sing paglaom. Mga muyo, kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, nga ang tanan nga nagaantos, mga nagamasakit, drug addicts, mga malayo sa ila pamilya, mga biktima sang terorismo kag kalamidad, makaagom sing katawhayan kag kaluwasan, gikan sa Ginoo. Mga muyo, kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay, ang misa di Aguinaldo, mangintanda sang amon paghimaya sa Dios, sang amon paghigugma sa mahal nga birhen, kag sa amon kalipay, kag paghiusa bilang banwa nga Kristiyano. Mga muyo, kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, iupod man nato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo, kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Langit nun nga Amay, ihatag sa amon ang kasanag kag kalipay, agod alagaron ka namon nga may kahamuot. Itugot nga matuman namon ang amon mga ginasaad sa sining panahon sang Adbyento. Pinapangayo namon ini paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan kay magpreparar sa paghalad. Lord, we gather today
Magpangamuyo ka mga utod agud ang akon kag ang inyo sakripisyo maamutan sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batunon ta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawat kay sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo batuna ining mga dulot nga timaan sang amon pag-alagad sa imo kag paagi sa imo gahom, himpita sa amon ang kaluwasan nga ginbuot mo nga madangat namon paagi sining sakripisyo. Hinapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kaysang pagpaubos niya sang iya kaugalingon sa iya nahauna nga pagkarisubong tawo, iya gintuman ang plano nga imo ginbuko sang una pagid. Kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sang kaluwasan. Agud nga sa adlaw sang iya mahimayaon nga pagbalik, madangat namon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako nga kahidlaw. Gani upod sa mga angheles, sa mga arkangheles, sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu santo maglot. Ang imo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon niya ginbaton sing kinabubuton niya ginkuha kag ginpamiyak-piyakan tinapay nga nagapasalamat sa imo kag gin panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas nga igatugyan. Tapos sang panihapon iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kagay ni ginpalibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis kini among kalis ang o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga gaula para sa inyo kag para sa tanan sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo magapaliliwan. Gani o may amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri nagatambong. Agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen Iloisang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles kas tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios Amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton manluluwas, mga muyo kita sang may dako nga pagsalig suno sa gintudlo sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Huligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Heso Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles ang paghidayat kinabilin ko sa inyo, ang akong paghidayat kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling. Atagi siya sing paghidayat kag pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyaraman sa imo. Magatagay kamo sing paghidait. Yari ang kordero sang Dios, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ng mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo dili ko takos mustod ka sa akon puloy-an, apang mitang lamang sa kapulong kamagayong akon kalag.
Sabalanya Eucharistia. Ampun lindikit matigayon, magkaring ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mamulan, manuluwas sa akon kalan. Mga muyo kita. O Ginoo, kabay nga ining pagkalawat magtinlo sa amon sa mga sala kag mag-aman sa amon sa pagsaulog sing takos sang palaboton nga piyesta sang pagkatao ni Jesucristo.
nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa liwat aton pasalamatan ng aton mga sponsors sa subong naton nga Santos nga Misa, Mr. Ronald Gunay, Mr. Arnel Gunay, Miss Marie Gunay, Mr. and Mrs. Mary Maximo, Mr. and Mrs. Miriam Ramos, Mr. and Mrs. Eliseni Facton, kag Diyos Gugma, Barangay San Rafael, Mandurriao Chapter. Kag subong man ang aton mga sponsors sa aton nga snack subong adlaw, Mr. and Mrs. Jelen Gumarcha, Mr. and Mrs. Anajen Reyes, kag Mr. and Mrs. Mila Kamangunan. So sa inyong tanan, niya salamat. Kag subong man, aton man pasalamatan ang aton nga celebrante subong si Reverend Father Gremar Lacson. Ang aton nga parokya, Esposal of Our Lady Parish, nagapangayogid sa aton nga bulig para sa palabuton nga gift giving dito sa aton nga parokya. So gani kumera kamo sa mga kangus dara or ano man nga pwede ninyo halad diri sa aton nga chapel. So dalaan nyo lang kag ibutang naton dira sa aton nga atubang sang Belen. Kay tingbo naton padala dito sa aton nga parokya para sa gift giving sa December 30. So gani kung mayara kamo sang sulusobra dira, dalaan nyo lang diri sa aton nga chapel kay ina dakogid nya bulig sa aton nya labing kubos nga mga kauturan. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. kag bendisyonan kamo sang makagagahom nga Dios, ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo. Tapos na ang misa. Salamat sa Dios. Mayong aga sa tanan. Mayong aga man, Padre.